Hindi manigaring nga dako ang nabulig sa modernong teknolohiya sa pagtuon sa mga estudyante. Ang mga impormasyon hindi na lang sa library makuha kundi sa mga gadget na lang. Ang kinahanglan lang, koneksyon sa internet. Apang kung may positibo, may negatibo man nga dalang teknolohiya. Bangod sini, madamo man nga mga butang hindi mapuslanon sa pagtuon ang nagakuha sa atensyon sa mga bumulutho. Ang ini nga pagpanghangkat, paano wala masolusyonan? Mga pugsa this morning, mabago nga techniques para sa epektibong nga pagtudlo ang aton tutukan sa Spotlight. Standby, pamatianay, pwesto na. Isa ka woman of the world ang aton bisita, ngayon may aras ang ginatawag nga global perspective sa educational situation kag educational crisis nga aton ginapangatugang. With us is Coach Amy Gargar. Coach, welcome back. May aga, hi. Good morning sa inyo tanan, nga galantaw sa GMA. Coach Amy, Singapore, your second home is home to among the best educational systems in the world. Anong ara to nga pwede naton mailog, masunod diri sa aton sa pungsod? Ginasulongin naton ang tawag nga independence. We want these children to be more curious in what they're doing. So the school hours is not too stretched. Kaya ginagaan sila enough time to balance rest and studying, because here sa Philippines, we can see the trend na apart from the classroom seat works, they're given impossible assignments, and I've been a witness to that. Yes. So pag abot nila sa balay nila, instead of them like resting and just eating, they still have to do all these assignments. So we're still very traditional in terms of education. We're giving them things na kailangan nila tunan, pero we're not really too focused on how to learn. Paano gid bala dapat ang pagtuon, wala nato na ginatudlo sa kabataan, and we don't make learning attractive. Okay, in short, less time sa eskwelahan so that you have more time to experience what education is all about. Now, let's talk about this. Performance tasks, mga flip schedules, flip classrooms, mga ulubrahon online. Anong dapat makangpan sa aton mga ginikanan nga may lainya nga curriculum sadto, mga manol ni sila tanan. Kita tanan, #can't relate si mama kag papa. Nga amo ni siya nagtabo ni sa sang pandemic nga may mga panimalay nga na insidente nga hindi ka afford magpa-internet or hindi malabot sa internet. So na-develop ning program nga may aras la worksheets or performance task. Pero the objective of this is good, mayo gid ang iyang katuyuan sa kabataan, pero ang pag-implement hindi man lang guro sa kabataan, hindi taman ma-blame ang mga maestra sa kadamo man sa ulubrahon nila. So ang na-defeat gid bala ang purpose ng performance task. It's supposed to allow children na makita anong essence amo nga subject. Supposed to be ara gid sila para mag-guide, pero ang trend damo nawat na makita isa nga post nga ang parents gid mismo ang answer sa mga sululaton sa kabataan. Kay syempre very pampered gid. I think it's because of culture na naton ya. So instead of our students learning on their own, because stage mom and stage dad gaka tudluan gid bala nila ang kabataan, so gaka defeat gani ang purpose. So tani ara lang ta para mag-monitor, mag-guide, hindi kin mag-demand damo gid sa bata. Kaysa makibot ka during normal school days, wala ga honor student, will pay lang after pandemic nag-honor student ang bata. Ang purpose is sila ya magtuon, gihatay tani nga para ma-prepare ta sila sa future. Coach, let's talk about your innovation sa gindala sa Bacolod City Cag sa probinsya sa Negros Occidental. Ano bala ang mga ways and techniques sa good mas maging maayo ang estado sa aton kabugusan ng educational system? Number one, of course, our teachers, no? We have to be reminded of the passion nga in the first place nag-ubra ta sina. I know it's impossible and it sounds idealistic nga amo na ang ginabutang ta. But of course, syempre with all the tasks na ginhatag sa imo, but always remind that you are the make or break sa kabataan. Ang obrahon tagid ya subong kung paano naton maalalayan ang kabataan nga ma-filter nila ang ilaga kakitaan sa internet. Pinaka-challenging subong sa mga manunudlo kag sa mga ginikanan ang age of information technology. So dapat kita man maintindihan naton kag i-monitor ta abi ta ara lang sila sa TV, wala sila galagaw, pero gali ka create na a different world, especially hindi ta kabalo nga their minds are polluted and poisoned of the materials that they're watching na. So dapat teachers and parents be very vigilant and understanding. Kay damo-damo subong gatuhaw nga mga psychological deficiencies, difficulties and challenges sa kabataan because of what they feed their minds. Okay.
let's lower down the task after tasks sa mga teachers so they can concentrate more on lesson plan and improvements sa students. Ang ilang mga compliances tamaan kadamo that sometimes it would suck a lot of time no sa ila instead of their personal lives pagid. At the same time, let's be more efficient and effective sa instruction sa kabataan. No? So we focus on metacognition, gid. Kaya ang aton nga school ga focus sa reading, writing, arithmetic, pero tani ga focus ta sa paano sila makatuon. So metacognition gid subong ang new age of learning kag focus sa mga teachers in allowing them to realize kung paano nila i-absorb ng information. And lastly, Coach Amy, ariblaho, kung daw nagapang-alang-alang kita, kung hindi kita madaskig nga mag-adapt to changes, ano ang pinakamalain nga matabo sa aton nga mga pamatanon? Gen Z na ni ang aton ginistoryahan subong. Ang problema naton because we're very resistant to change. So ang resistance ni naton amo ning gaalaw pagit sa aton nga hindi mag-welcome sa new idea so ga-obsolete kita. So the moment nga ma-feeling naton kabalo na tatanan, ga-decline ta mo as a person. So tani tita nga mga ginikanan no, ang mga tanan nga mga benefactors na ang kutob may mga estudyante, mangin open ta sa possibilities kag pamangkuton taman kung ano ang makapamayo sa kabataan kay galain man ang panahon, galain man ang tiyempo, kung ano to sa una, hindi naman subong. So hindi ka na pwede hambalon nga kami to gali sa una, nasarang taman sa una because galay-lain ang panahon, galay-lain man ta ga-adapt man tatanan ang always ipanumdumon ta anong ikamayo sa aton kabataan kay kailangan ta sila providean sa isa ka environment nga mangin safe sila. Balaan mo nga balila ko no, ambal ganin Einstein no, the world is a dangerous place not because of those who do evil but to those who look on and do nothing. So kung wala ta himuon, isa man ta sa mga tao nga balasulon kung ano man gakalatabo sa atong kalibutan subong. So dapat obragi kamo sang tika nga makabulig sa aton kabataan. Coach Amy Garga, good morning. Sa daso naman, hello. Thank you.